Para sa dugang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamugin niya salamat. Ang pila ka lugar sa Bacolod, kag Iloilo igin baha. Bago sa mamunog nga ulan kagabi, nakatutok Aileen Pedreso. Pila ka mga empleyado sa BPO company sa Barangay Villamonte ang na-stranded bangod sa gutter level nga tubig baha. Pila man ka mga motorista ang nabulayan bangod sa baha sa dalan. Mataas man ang baha sa pila ka porsyon sang dalan sa Barangay Singkang Airport. Ang ini nga mga residente ang gin-rescue sa BFP Bacolod matapos ma-stranded sa overpass sa Barangay Mandalagan. Pila naman ka mga balay sa Purok Carvic ang apektado matapos ginsulod sang tagahawak nga baha ang ilang mga balay. Nagsubside na ang tubig kainas ng aga, apang nangin pagpanghangkat para sa mga residente ang pagpaninlo sa ilang mga balay. Lambot sa babaw, second floor, oh. Taas na gitna ya gani. Taga dire lang ang tuhod, nagwa na kami. Kaya hindi naman kami kagwa po, taga dire kundi. Magwa na lang kami. Sa log namon, kuwan marumpag kung tapakan. Amon ang tubig na problemahan, ginamon di pirmi. Ang baha. Kagapon, mga oras na to nagkuhan. Kaya mga 15 minutos, gidgulpig dyan yung nagsaka. Gidya ang dasi gidya kayo yung mamya. Waay na kami kapangaman. Sunod sa CDRRMO, 15 ka barangay sa syudad ang apektado sang baha kagabi. Masobra shin naman ka mga residente ang nagbakwit apang nakabalik naman sa ilang mga balay kainas ng aga. Padayon pa sunod sa Bacolod CDRRMO ang dredging kag declogging operation sang LGU sa mga drainage system kontra baha. So to mitigate nga ini nga flooding, that's why nga sige-sige gid ang aton nga dredging. So padayon nun pag and then may maabot pati ito may gina-purchase kita nga mga dredgers pagid para nga madasig ang aton nga dredging sa tanan nga mga rivers di sa Bacolod, especially ang mga major rivers. Sa Iloilo City, ginsulod man sa baha ang pila ka mga pamalay sa Barangay Kalubihan, Haro, ilabi na ang mga nahamtang napit sa creek. Sa sininga video, makita nga basa ang mga gamit sa isa ka balay. Sunod sa barangay, masobra 5 ka mga pamalay ang apektado sa baha. Apisar madasig man nga nagsubside ang tubig, nabudlihan gihapon sa pagawi ang mga residente, ilabi na nga lutako ng ilaog saran kag basa ang ilang mga kagamitan. Makaapoy, pagkuan mo, dali-dali ka kay kadasig magsaka. Dasig magsaka ang tubig. Hindi ka pa kakuan talikod to. Ara na ang tubig sa likod mo. Kundi daw makapoy. Gidya as in. Tanan-tanan na lang Mga ni kalaanod. Gadi makaarapal sang panghimos. Sunod sa pag-asa, ang naeksperyensya nga pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sa Western Visayas tugas ang pila ka weather systems. Sa weekend, lauman ang pag-ulan sa pila ka bahin sa rehiyon sunod sa pag-asa. Amo na siyang isang ITCZ naton, and then ang isa pagid isang southwesterly wind flow naton nga weather system. So those are the weather systems man nag-aapekto sa aton, particularly man diri sa Western Visayas or sa Visayas region. Nga kadalasang pagagalom and also as well kapag tupa sa ulan. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.